bahin naman sa isa kamanog taho ang iyan ang inexperience sa pagdonar sang dugo sa dugong bombo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Ariel Mahanlod, isa kataho vendor yagin pahayag nga 28 katuig na sang aktibo nga nagasuporta kag nagadonar sang dugo sa programa. Sunod sa iyan ang kabahin na ini sa iya kabuhi kada tuig kag nagahatag sang kahulugan sa iya existence bilang miyembro sang komunidad. Ginako ni Mahanlod nga apisar pa nga makabatyag siya sang gamay nga kasakit sa tion sang pagdonar. Mas dako ang iya kalipay nga may madamo sa nga mga tawo nga mabuligan ilabi na mga nagkakinahanglan sang dugo. Kadto dito para makadonar sang dugo. Para makabulig man ko sa mga parehas nga nagkakinahanglan sang dugo na wala kasara nga baklon para may mga kakonsanda sa gobyerno. Kapag nga, isang dakapan, para matagaan sa dugo, na kwan ko nga para makabulig man ko sa parehas